Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. So, importante, since balanta nga wala pa bakuna ang mga newborns kag ang mga younger children, ang kinanglan nga magpabakuna is ang mga tigulang. So, for the newborns, the best way to protect ang aton mga newborns against COVID is for the mothers to get vaccinated. Nagrekomenda naman ang aton nga DOH na for pregnant mothers na second kag third trimester, pwede na sila kapabakuna para in a way may protection man nila baby. Tapos for the ibang children, siyempre kung may bata sa balay nga hindi pa mabakunahan, ang proteksyon nila magahalin sa mga tigulang nga palibot nila nga upod nila sa balay. So kung may baby, may bata kamo sa balay, pag gusto niyo sila protektahan, magpabakuna na kamo. Kamo nga mga tigulang nga upod sang bata ang magaserbe nga proteksyon sa mga bata sa sulod sang balay. So magpabakuna ang mga tigulang para maprotektahan ang mga kabataan.